Mayong gabi, mga kauturan ko kay Kristo. Yaring itong mga atensyones para sa pagsulog naton sang anticipated Mass para sa ika-11 Domingo sa ordinaryo nga panahon. For the soul of Jennifer, offered by Patria Family. Para sa kalag ni Michael Angelo, halad ni Mark Anthony, Capadocio and family. Para sa kalag nanday Salvacion Fredelex, offered by Mr. and Venus Luxin and Mrs. Connie Dador. Para sa kalag ni Michael Angelo, offered by Maria Annalyn Amuyot and family. Thanksgiving is offered by Marie Gunay on her birthday last June 3 and Mercy Gunay on June 18, offered by Gunay family. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Ricardo Soles on their 24th wedding anniversary today. Thanksgiving is offered to Wendell Ledesma on his graduation this coming June 29, offered by Tabuyok Ledesma family. Thanksgiving is offered by Mrs. Edith Tabirao on her birthday today. Thanksgiving is offered by Teresa Tianyo on her 87th birthday last June 12. Kaya ito niya mga sponsors, Mr. Ronald Gunay and family, Mr. and Mrs. Christine Joy Gadot and family, Mr. and Mrs. Erica Paranpan and family, Mr. and Mrs. Justine Tamises and family, Mr. and Mrs. Judith Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, kag Mr. and Mrs. Isa Kapauan and family. Sa Ebanghelyo, mabatian naton ang palanggiran sang binhi nga ginasabog. Nagatubo kay nagapamunga sa iya mismo ikasarang. Lipod sa igtalupangod sang tawo. Ini nagapakilala ngang pulong sang Dios may gahom sa pagtubo. Ang tawo nagasabog kag nagaatipan sang binhi apang ang Dios ang naggahimo nga magpamunga ini. Si Jesus nagsabog anay sang binhi sang ginharian sang Dios. Sa paglabay sang panahon, ang jutay nga binhi nagadako sa bagay nga ginasakop sini ang bugos nga katawhan. Ginasaulog naton karon o kon buwas ang adlaw sang mga amay o kon Father's Day. Kabay nga bendisyonan sang Ginoo ang mga amay sa ila pagtatap sang ila pamilya kag sa ila pagdangop sa Ginoo. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Presensya sa
dayon magtarik na Jesus sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahulaan, manuluwas sa akon Gather the people and turn the feast. All are invited to bring us and peace. The banquet is ready, now to be shared. Join in the heavenly feast that God has prepared. Upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Agud na maging tapos kita sa pagselebrar sa inyong Santos nga Misa, kilalahon naton anay ang aton mga sala. Nan, nagakonfesar ako sa sa Diyos. Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa unhuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akong dako nga tud nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga les kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maduoy sa tanan Dios nga mahagahom kag sa napatawad na aton mga sala, tuytian kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya, himaya sa Diyos sa kaitasan, kag sa duka manigain, sa mga taon, nagay-ay sing kanuman.
Buyo kita. O makagagahom nga Dios, ikaw ang nagapaligon sa mga nagasalig sa imo. Wala ikaw, ang tawo wala sing mahimo. Hatagi kami sa imo grasya, agod nga matuman namon ang imo mga sugo, kag malugpayan man ikaw sa amon handom nga kag mga buhat. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Hesus Kristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Amo ini ang ginasiling sang Ginoong Dios. Kuhaon ko ang punta sang isa ka mataas nga sedro. Kagkutlon ko ang iya ubos, itanom ko ini sa isa ka mataas nga bukid, sa pinakamataas nga bukid sang Israel. Magapa na nga ini kag magapamunga, kag mangin isa ka matahom nga sedro. Ang tanan nga say sa mga pispis, magapuyo digto, kag magapasilong sa iya mga landong. Ang tanan nga mga kakahuyan sang duta, magakilala nga ako ang Ginoo. Pukanon ko ang mataas nga mga kahoy, kag pataason ko ang manubo nga mga kahoy, kag himuon ko nga magpanalingsing liwat sa laya nga mga kahoy. Ako ang Ginoo, amo ang naghambal sini, kag himuon ko ang akon ginsiling. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. O Ginoo, daw ano kaayo ang magpasalamat sa imo. O Ginoo, daw ano kaayo ang magpasalamat. Daw ano kaayo ang magpasalamat sa Ginoo, sa pagkanta si mga pagdayaw sa imo, o Dios nga labing mataas, sa pagbantala sang imo mapinadoyunon nga gugma, sa tagsa kaaga, kag sa imo katutom sa tagsa kagabi. O Ginoo, daw ano kaayo ang magpasalamat sa imo. Ang mga matarong magalambo subong sa mga palma, magatubo sila subong sang sedro sa Libano, kaangay sila sa mga kahoy, nga gintanom sa balay sang Ginoo, nga nagalambo sa templo sang aton Dios. O Ginoo, daw ano kaayo ang magpasalamat sa imo. Nagapamunga pa sa ila katigulangon, kag sa gihapon magalagtom kag mabakod. Nagapakita ini nga ang Ginoo matarong, wala sing sayop sa iya nga akon mga ngapin. O Ginoo, daw ano kaayo ang magpasalamat sa imo. Pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, sa tanan nga tion nagasalig gid kita, nakahibalo kita nga samtang yari pa kita sa sininglawas non nga puluyan, malayo pa kita sa puluyan sang Ginoo. Kay nagakabuhi kita karon paagi sa pagtuo, kag indi paagi sa aton makita. Nagasalig gid kita, kag luyag kita maglipay sa iya, bisan sa aton puluyan, diri ohon didto. Kay tanan kita dapat magatubang kay Kristo, agud pagahukman niya. Kag sa tapos sini, ang tagsa-tagsa magabaton sa nagakaigo sa iya. Suno sa iya binuhatan, nga maayo ukon malain, sa iya lawas non nga pagkabuhi. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Magkanta kita tanan sa alleluia. Ang binhi amo ang pulong sang Dios. Si Kristo ang manugsab-og
ang bisan sino nga nagdangop sa iya magakabuhi nga wala sing katapusan. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Magkanto kita tanan sa Alleluia. Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia. Magkanto kita tanan sa Alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Palasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsiling sa mga tawo, ang ginharian sang Dios kaangay sang tawo nga nagsabog sang binhi sa iya uma. Nagakatulog siya kun gabi kag kun adlaw nagaobra siya. Samtang ang binhi nagaulhot kag nagatubo, pero wala siya kahibalo kon paano pagkahimo sini. Ang duta mismo ang nagapatubo kag nagapapamunga sang tanom. Naahon na ang dahon, madason ang uhay, kag sa ulihi ang matinggas nga bunga. Kun ang bunga gulang na, nagapadala siya sang manugarab, kag ang tig-alani nag-abot na. Si Jesus nagpamangkot, sa ano bala mapaanggit ang ginharian sang Dios? Ano nga pala agiran ang aton gamiton sa pagpaathag sini? Kangay ini sang isa ka binhi nga mustasa, ang labing jutay nga binhi sa kalibutan. Ginkuha ini sang tawo kag ginatanom sa duta. Dayon nagatubo ini kag nagadako sing labaw sa mga kahoy-kahoy. Ang iya mga sanga nagadalag ko sa bagay nga ang mga pispis nagapugad sa iya sanga nga mahandong. Paagi sa mga palaanggiran nga subong sini, nagwali si Jesus sa mga tawo. Naghambal siya sa ila suno sa ila mahangpan. Hindi siya maghambal sa ila kung hindi paagi sa mga palaanggiran. Pero kung silahanon lang sang iya mga gintutunan, ginasay sa niya ang tanan sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Sa sining aton santos nga misa, ginahatagan naton sang pagtamod kag halaran naton sang intensyon ang aton mga amay nga ayhan sa buwas, no, nag-celebrate kita sang Father's Day. Ang aton ebanghelyo kag ang aton balasahon ilabi na gid ang ikaduha nga balasahon nagatudlo sa aton sang mga leksyon. Kag tugutin ninyo ako nga magpamalandong upod sa inyo gikan sa ikaduha nga balasahon kag ang ebanghelyo. Sa ikaduha nga balasahon na mention diri nga nagakabuhi kita karon paagi sa pagtuo kag hindi sa paagi sa aton makita. Sa in English, we live by faith, not by sight. Kung sa ron wala kita nagakabuhi, kita nga mga tumuluo kag sumulunod ni Kristo, wala kita nagakabuhi nga nagasalig lamang kung anong aton makita, kundi nagasalig kita sa aton ginatuuhan nga Dios nga sama-sami hindi naton makita. Ano ini implikasyon sa palaanggiran sa aton ebanghelyo? Sa ebanghelyo naton ginapatpat ni Jesus paagi sa palaanggiran nga ihan malapit man sa mga tawo nga mga mangunguma man nga ang mga binhi nagatubo nga wala ang tawo sang ikasara nga magpatubo, no? Nagahatag lang sila sang kahigayunan, ginaprepare ang duta, ginabunyagan, pero ang nagapatubo amo ang Dios. Nga hindi naton makita kung paano ina, no, maluwas na kung sa National Geographic nabutangan nila kamera, no, nga nagatubo makita. Pero hindi kita ang nagapatubo sa tanom sang mga binhi. Ano ina ang implikasyon? Ang implikasyon amo ini nga sa aton kabuhi kinahanglan may ara kita
nga pagtuo, may ara kita nga paglaom, kag may ara kita nga pagka-ukod, no? Ukon pagka matutom, no? Tatlo ina ka importante nga bahin sang aton kabuhi sa pagpanghangkat sang aton una nga balasa ay kaduha nga balasahon kag aton ebanghelyo. Paano ina? Bangod kay sa aton kabuhi mga utod, may mga ginabuhat kita nga hindi naton makita ang iya sa gilayon, ang iya epekto. Nga hindi naton makita dayon ang epekto sang aton mga ginpaninguhaan. Sa bagay nga kung hindi naton makita sa gilayon, no, ginahangkad kita nga magtuo, nga may maayo nga mga may mga maayo nga mabuhat sa aton ginpanggas, kag maglaom kita nga magpamunga ini, kag bisan hindi naton sa gilayon makita, sige lang kita sabog, no, sang kaayuhan. Kaysa ulihi makita man naton in our lifetime o kung sa ulihi basi wala na kita diri, nakapanggas kita sang kaayuhan. Mamunga man na siya, ang Diyos na bahala, basta ang aton kitinguhaan lang naton magpanggas ang kaayuhan, no? So ano ina pagid? Tatlo kabahin sa aton personal nga kabuhi, no? Sa personal naton nga kabuhi, halin sang una, no, kamo nag-senior citizens na kamo. Ako manog 50 na. Ang iba, no, ang mga kabataan manog teenager na, no. May mga ginakitinguhaan kita sa aton kaugalingon nga kakayuhon sa aton paminatasan. Nagtinguha man ta, nag-senior citizens na kamo. Ako manog 50 na. May ara man gyapon nga wala pagid nga magbag-o sa aton kaugalingon, no. Sang 25 anyos ka, marites ka, 50 na kusubong, ti marites ka man gyapon, no? Kung siguro hindi kita magdulog, kay kung lang tawon lang naton, daw wala sang nagbag-o sa aton, kag maugtas kita sa aton kaugalingon. Pero ang pagpanghangkat sang Dios sa aton, amo ini, sige lang bag-o kag tinguha sa aton personal nga kaugalingon, kay sa hindi naton nahibaluan, ang Diyos nagapatigayon iya sa aton tagipusoon nga bag-uhon niya kita. Sanoy na, wala kita kabalo. Ang Diyos siya ang matigayon sina. Ang aton responsibilidad, preparahon lang ang aton kaugalingon. Katulad sang mga mangunguma, nagapreparar sang binhi, agod nga ang Diyos magapatubo sang sina nga binhi. Katulad man sang aton kaugalingon, ayhan ugtas na kita sa aton kaugalingon nga nagadukoy-dukoy na kita kag nagapamanyus na kita sang pau di arko amo man gyapon ang aton batasan. Sige lang, kinahanglan sang pagtuo nga magatuo kita nga ang Dios magabag-o sa aton, kinahanglan sang paglaom nga magalaom kita nga ang Dios magabuhat sang kaayuhan para sa aton, kag kinahanglan sang katutong nga bisan may makita kita nga mga kakulangan sa aton personal nga kaugalingon, may maayo man kita nga mga binuhatan, kag amo ina ang matutom naton nga sulit-suliton. So personal, no? Sa personal naton nga kabuhi. Ayhan sa aton paglantaw, wala sang nagabag-o sa aton, kag nagaugtas kita sa aton kaugalingon. Pero ang Dios nagapadihot iya kung paano niya kita bag-ohon. Ayhan hindi naton makita, pero ang Dios nagapadayon nga magbag-o kag nagadihon sang aton tagipusoon. Kinahanglan lang magtuo kita, maglaong kag mangin matuto. Sa aton kaangtanan sa sulod sang balay, hindi bala nga kinahanglan man ina, ayhan mga ginikanan, nagmalala na ang inyo puwak, kag nag-iwit-iwiton na kamo sa pag-remind. Iwit-iwit, mayroon ko may tawa-tawa. Sa inyo mga kabataan, sang maayo nga mga paminatasan, puli kamo temprano pa ha, kay matigang pa kamo, pero wala nakapuli, kaya ito pa sa small bill, no? Ano na bala? Pero sulit-sulit, no? Nga nagaugtas kag ayhan sa aton paglantaw, wala sang nagabag-o sa sino mga pamatanon kag sa mga kabataan. Pero ang aton ebanghelyo, kag ang aton ikaduha nga balasahon, nagahangkat sa aton, na kinahanglan naton nga magtuo, nga ang Diyos nagabuhat sang kaayuhan para sa ila,
maglaom nga magbag-o sila, kag mangin matutom nga hindi maguntat sa pagbuhat sang kaayuhan para sa ila. Agod nga sa ulihi, ayhan, subong, hindi pagyapon naton makita sa aton mga mata ang ila pagbag-o. Ayhan, magaabot inang pagbag-o, biskan sa wala na kita kung nagatupong ng aton buol, no? Sila magabag-o. Pero padayon lang kita nga mangin matutom sa pag-remind sa ila kung ano ang dapat, ang maayo, kag ang dapat naton buhaton para sa ila, agud mangin maayo sila. Di sa aton kaangtanan, sa aton mga kabataan. Kagamuman sa aton katilingban, ikatatlo, no? Kinahanglan man nga magtuo, maglaom, kag mangin matutom kita sa aton pagsinalayo bilang isa ka katilingban. Ayhan, makita naton sa aton palibot nga may mga amuman gihapon nga mga paminatasan sa aton mga kaingod. Do wala isang nagbag-o, no? Pero nagataom kag nagatuo kita nga ang Dios may ginapadihot nga pagbag-o sa aton katilingban diri sa San Rafael. Ayhan hindi lang naton makita pero ang mga jutay nga mga pagbag-o ara nagakatabo. Take kinahanglan lang naton nga tuuhan kag lauman nga may pag-o nga magaabot. Ayhan not in our own lifetime pero may ara gid nga pagbag-o nga maabot. Ang kinahanglan lang sa aton na kung ano ang maayo nga pwede naton mabuhat, hindi kita maguntat sa pagbuhat sini nga mangin matutom kita. Sabay pa nga sa aton pagsinalayo, sa aton personal nga kabuhi, sa aton kaangtanan sa pamilya, sa aton kaangtanan sa katilingban, padayon kita nga magtuo, maglaom, kag mangin matutom kay sa aton kabuhi sang pagtuo ang tanan kag kun sa kalabanan ang pagdihon sang Dios sa aton kun kaisa naga-take sang time, hindi lang kita magugtas kag kun kisa nagakatabo ina nga hindi naton makita kundi nga ara sa aton mga tagipusoon. Pamalandungan naton ini magtindog kita sa pagpahayag sang aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Diyos amay makagahom sa tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo ko kay Kristo anak kabugtong nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansa sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit karilingkod sa tuo sang Dios nga amay makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripas siya luwat sa pahukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, kaya sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. sa pagsaulog naton sang Father's Day, pangayuon naton ang inspirasyon kag kusugikan sa Ginoong Dios para sa mga amay sa duta, kabay pa nga magilog ang mga amay sa ehemplo ni San Jose, ang landong sang langit nun nga amay para sa Sagrada Pamilya kag sa mga tumuluo sa kada pangamuyo aton sabat. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga amay sa simbahan, ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga diakono, kag mga lay leaders, mangin maayo nga mga manugbantay, manunudlo, kag manugampo sa pulong kag sa buhat, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga amay, sang pungsod kag mga kabanuhanan, mangin mapisan, maalam kag mabuot nga mga pangulo, nga nagapanikasog sa pagserbisyo sa ila ginasakupan. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga amay kag mga lolo, hatagan sing pagtuo kag paghigugma, agud at ipanon nila ang ila pamilya. Kabay pa nga amligan sang Ginoo ang mga amay nga nagahimudos para sa ila pamilya. Subong man ang mga malayo sa ila pinalangga.
Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga buligan sang Ginoo ang mga nagakahadlok, mga gindulaan sing paglaom, kag managap paglumos sa kadamo sang problema. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga hatagan sang Ginoo sang kapahuwayan, kag kalipay nga dayon ang mga amay nga nagtaliwan sa sining kinabuhi. Kag kabay pa nga ang ila handom mangin magpabilin sa tagipusoon sang ila pamilya, manghihimata kag mga abyan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kag sa hipos aton man ilakip ang mga intensyones sang aton katilingban kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Diyos nga mo na may pamati ang amon pagampo, itugot ang Eukaristiya, mangin kusog kag kalipay sa imong katawhan, ilabinagid sa mga pamilya. Napangayo naman ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. There's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary of living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live that in peace, if there's one more gift I'd ask of you, Lord, it could be peace here on earth. As gentle as your children's laughter all around, all around. Magpagbuyo ka ba kung pag-inyong sakripisyo, mahamutan sa Diyos Ama yung makagagahom sa tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kagamihan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos, imo ginasagod ang mga katawhan pagi sa sining mga dulot nga timaan sang kalanon nga nagapabakod sang lawas kay sa sakramento nga nagabag-o sang kalag. Hindi pag-itugot nga makulangan kami sining kalanon nga imo gintuga para sa amon kayuhan. Pangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo, Payo ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo ang aton Dios. takus kag angay gid. Takos kagangay gid igo po sa among kaluwasan niya sa gihapon kag sa tanga doog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga may gamanan kag walay katapusan nga Dios. Kay sa imo nagakabuhi kami nagagiho kag nagapadayon karon bisan nga umalagi pa lang kami sa siningaduta ginabatyag na namon adlaw-adlaw ang mga bunga sang imo gugma kag nagaangkon kami sang kaligunan sang kabuhi nga palaabuton kun sayuron ang paglaom sang katapusan nga Paskwa nga ginahatag sa amon sang Espiritu Santo nga nagbanhaw kay Jesus halin sa mga minatay. Gani o Ginoo, nagapasalamat kami sa imo kag amon ginabantala ang imo paghahalangdon upod sa mga angheles nga nagsiling. Santo, Santo, Santo ang Ginoo, Diyos kalabing kamhanan, angay dapat simbahon. Oh, sana
Santos ikaw nga todo Ginoo katubaran sa tanan pagkasantos nga ni padalang imo espiritu sa pagpasantos sa inyong mga dulot agud nga paimig para sa amon awas kag dugo sa among Ginoong Kristo. Sing kinabubuton iyagin kuha kay papihapiha kang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Panagtag sa imong ginuton-an nga nagasiling. Magkuha ka matanan kag magkaon sini. Kini mga akon lawas kay gatugyan para sa inyo. Ginoo ko, God, Diyos ko. Subok man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kaya panipot sa mga itutonan nga nagasiling. Magkuha ka matanan kag manginom sa sining kalis kaya nimang kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kagulay katapusan ng sugtanan, ang gawla para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong hundumanan. Ginoo ko, God, Diyos ko. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang magkarikang Ginoong Jesus. Ganyo amay aman ginahatad sa iman tinapay sang kabuhi kagining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagamatay kapag abanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig nga mga tako sa pagatuba kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaamit sang lawas kay dugo ni Kristo. Kung ginuodom-dama ang imo simbahan na lapdag sa bugos sa kalibutan, imbitasa sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo kasalang kaparian. Doon mga sakop si among katilingban yung tiliwan yung may paglaw nga mabanhaw sila. Doon naman ang tanan nagkalamatay sa imong pagkaabyan. Matuna sila sa pagtanaw sa imong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, diri ka nagatambong agod nga maambit naman ang kabuhi wala sing katapusan. Magdayo kag maghimaya kami sa imo pod kay Santa Maria Virgen Eloisa ang Dios, pod kay San Jose nga bana pod sa mga apostoles. Kung sa mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Pagi sa iyo, pod sa iya, kadara sa iya, ginahatag sa imo Diyos amay mga gahom, sa kaisaan sang Espiritu Santo, ang tanan dugog ag himaya, sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Amay naon, ngayon ka sa mga langit, pagdayahon ang imong ngalan. Tumabo
Luson mo kami, Ginoo, sa tanang kalautan. Natagit kami sa pagidahit sa amang mga inadlaw. Nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon madluluwas. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiring sa mga apostoles, ang pagidahit kinabilin ko sa inyo, akong pagidahit kinaatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuo sa imong simbahan. Susunod kong siling at agis sa pagidahit kapag iusa. Ikaw nagakabuhi kay nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pagidahit sang Ginoo yaragyapon sa iyong tanan. Kagyara man sa imo. Makatagay kita sa tanda sang pagidahit. Cordero sang Diyos, na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Cordero sang Diyos, na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka sa amon. Cordero sang Diyos, na nagawala ka sa mga sala sa kalibutan. Hatagan mo kami, simpagidait. Yan si Kristo, ang Kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ang dapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dili katakos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkari ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalag. Si
Palihog magtindog ang tanan. Mga buyo kita. O Ginoo kabay maining pagkalawat nga tanda sa ngamon paghiusa sa imo, magpatigayon sa pag-isa sang imo simbahan. Napangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa gihapon ang aton niya pangagda sa maluyag nga maging foster family sa mga delegates naton para sa aton niya regional youth camp. Nga paghiwaton sang Archdiocese of Haro sa July 22 to 25. So sa aton parokya, mayara sa mga naka-assign yung mga delegates. So diri sa aton barangay, mayara kita sang 20 delegates nga ginassign sa aton diri. So mayara na sa mga nagpalista nga mga foster family, sining mga delegado sa aton nga mga join sa aton nga regional youth camp sa pag-abuton nga July 22 to 25. So gani sa mga maluyag maging foster family, pakigangot lang mo sa aton nga chapel coordinator sa kay Tita Grace Ladasma. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Bago kita maghatag sang katapusan nga bendisyon, ginaagda ko ang tanan nga mga tatay ka or lolo nga magkanto diri sa tunga kay pangamuyo kita sa ila kag bendisyon sang bendita. Mga tatay, lolo kag kay Father's Day boss mo, no? Kadto di sa may tunga kay mga di kami para sa inyo, no? May reserve kita ding bendita, no? Hindi man na maubos na. Kay may ari pa man kay nga reserve sinang Grace Goro, no? Ay ato pa to sa Tadyaw. Tadyaw. Mga muyo kita, ulangit nun nga amay, gintugyan mo ang imo anak na si Jesus, ang anak ni Maria sa pagbantay ni San Jose, nga nagatindog bilang iya amay. Bendisyoni ang mga amay, kag ang mga lolo, sa ila pagtatap sang ila mga pamilya. Atagi sila sang kusog, sang kagkaalam, kalulo kag pagpasensya. Buligi sila sa paghigugma nga nagasalaming sang imo paghugugma. Ginapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Kagamutanan bendisyonan sa makagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait tapos sa ton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong atanan.